Nagasinggitan sang Solusyon kag Indi Suspensyon sang Public Transport Modernization Program o kon Ptmp ang mga nagkalain-lain nga transport cooperatives sa syudad sang Iloilo kadungan sang transport break Agosto 5. Suno pa kay Mr. Perfecto Yap, consultant sang Western Visayas Alliance of Transport Cooperative Corporation Incorporated o kon WVATCCI, sa tagsa ka adlaw yara sa 1.7 million pesos ang ila ginasweldo sa mga personnel sa idalom sa nasambit nga programa. Dugang paniyap, hindi manami ang duso-buto nga desisyon sang gobyerno ilabi na sa pagpatunga sa mga senador. Pahayag pa sang natundaan kung may pila ka problema dapat hatagan sang igtalupangod kag hindi basta-basta lang nga isuspend ang nasambit nga programa. Cooperatives or corporation. So all in all, ang aton ruta sa LPTRP sa Iloilo City is composed of 17 nationalized roads and 8 developmental roads. All in all, 25 karuta ang aton dito. So ang kada ruta nga in award sa nakakalain-lain na mga kooperatiba. Ang ini ginakatapuan sa mga more or less 14 cooperatives and corporation. Nahibaluan nga personal nga magapasa sang possession paper ang mga transport cooperatives sa Iloilo sa Office of the President kag sa Senado sa Agosto 7. Report nagikan sa Iloilo City ni si K5 Kimon Tanyo Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko. Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.